sang inding gali sakit. Very hurt na nabatyagan sang ikaw akong kinseryoso. Pagpalangga mo sa kon hindi gali sang sigurado. Loyal man ko sa imo ka ginhatag ang tanan. Everyday ginapaminsan kag wala ginapabay. Ang relasyon tanga duwa nga imo pagin guba. Ikaw na nakasakit na himo mo pa magtawa. Experience mo nga ginhatag na hatatak sa kun kabuhi. Kay ikaw lang ang babae nga nakapagbago sa kun ugali. Kag hindi ko na gusto pa ang tanan nga balikan. Nga mga kasakitan nga sa imo ko na agyan. Okay na akong dugan sa sakit na kamukon. Ang batunon ka pa hindi ko na pagliwaton. Hindi na mabalik ang atunang ligat. Imo lang gikinuyangan pagpalangga ko para simo. Kag hindi na ako magpagagago sa isa ka babae nga ginalungan ko. Kaging seryoso. Wala na tani naglabot sa amuni nga sitwasyon. Kung ginhalungan mo lang ang naguba tang nga relasyon. Ano man may ara sa aton wala na dapat balikan. Ano bala ang rason nga hindi mo mahatagan. Sang pagpalangga mo nga dugay ko na ginapangayo. Kudlay bala para sa imo ang akon ginaayo. Kinahanglan na maglayo ang hagbot sang aton distansya. Kay tanan ginuyangan mo ang ginhatag ko nga tsansa. Kung paminsaron mo git ikaw na ginapaboran. Pero ang pagpalangga mo imo lang ginapusaran. Kanugon sang tanan-tanan nga mga sakripisyo ko sa pagpalangga ka. Mga oras sakit lang ginbaylo mo. Gani subong wala na ta dapat pasang istoryahan. Kay kalimtan ta nakakagtapos na ang tanan-tanan. Tsakto na nga kasakitan ang mga naaguman ko. Tama na ang masakitan liwat hindi ko na gusto. Hindi na mabalik ang atunang ligat. Imo lang gikinuyangan pagpalangga ko para simo. Kag hindi na ako magpagagago sa isa ka babae nga ginalungan ko. Kaging seryoso. Siguro tama na ang ako natilawan. Ang pabayan ng panganlo iban masakitan. Nalus kanugon sa tanan. Oras ko simo kag tiempo. Pagpalangga pagserbisyo pagatipan pag-asikaso. Ang ginatagin pa ba tiyagagin patilaw sa imo. Pero nga hindi mo makuha man lang irespeto. Ang gusto ko para simo nga hindi ka makontento. Sa mga bagay nga ikaw na lang permi ang inchakto. Halos tanan nga gusto mo ako nang ginasunod. Nagpakalubo nagpakahuya ko lang na lang ang magluhod. Kay tungod palangga ka tanan akon mahimo. Miski sakit sa balatyagon pilit nga ginatago. Ang mga tulos ang luwa nga halin sa mga mata. Siguro tiun na nga subong iyambal ko nga tama na kayo. Kay na ang tanan batulon nga ikaw madula. Sa relasyon nga ginalungan nga ikaw ang naguba. Ang tanan